Yes, mga katodo, no, ari kita direnda sa isa ka drug by bus operation sang katapo sang provincial drug enforcement team kon PDEU unit kag of course ang station drug enforcement team sang Pontevedra kon sa dehin gin kasain ng by bus operation batok sa subject person nga gin kilala kay Glenn Cabrera yang Kim Marfel 40 anyos ang pagitaron, residente ni San Barangay San Juan, Dumaro, Capiz, kag ini siya, temporaryo nga kapuli diri sa bahin sa Barangay Lawod, Pontevedra, Capiz, kapin sa 7 kabulan pa lang ini siya diri nga nag-star, kag isa ini siya kaempleyado sang isa ka pribado diri nga kompanya. Kag of course, ining nasambitan nga drug suspect, sentence na ini siya, kag nakagawa ini siya sa tontin na likdan nga Enero 18 na pinagi man sa kaso ng Republic Act 9165 kag ining nasambitan ng suspect provincial level number 9 priority target sa aton mga kapulisan kag at the same time HVI ni high value individual sa Philippine Drug Enforcement Unit o kon Philippine Drug Enforcement Agency PDEA sa Region 6. So ari ang aton suspect konsidente nakaposas na isa may tato kag ari ang mga na-recover siya supot-supot na nimo kadamuon katama sang naka-recover sa iya kag ari ang isa ka cellphone kag tanta pagitaon ta si Barangay Kapitan na Totong Burata kay do area ya gini ang Barangay Lawod kap may ngapon kag live pitayan da sa Radyo Todo Capiz kap ining subject person aton kilala ta ini dire. May nga po sa tanan mo sa Barangay Lawod, ang akong masapansin na hindi ko kinakilala sa akang ganda ko lang na sa kanina daw dinakita sa Lawod. Oo. Eh ako na ba't niya, nag-obra ako mga obra sa primer. Oo. Eh mag-ganda ko lang na sa dinakita ko, ganda ko lang na nakita. But according si Yakap, almost 7 months na siya dring kaistara sa Lawod, kaga-board ini siya. Ano ba lang mo bala kung din ini siya ka-board nga balay? Ang nabala ko lang yan, da ko lang kabalo to nang sugis ako no. Nga dire sa day Arlene nag-obra sa da sa nag-board sa Tambak. Oo. Ay uy, wala man may nagsuwan sa amon nga da sa Primark mo sa kabura ka karam sa day adlaw da sa sunod ni mo na mo nimo muti parahan. So dire abi kap sa nasambitan nga sitio ngini. Ni. Why gid abi may naka hambal si mo nga may mga sari-sari nga mga persona nga kakadto sa nasambitan nga boarding house ngina. Nga ginaborde nga nga dira ka board si Glenn Cabrera. Da wala man sa ako mga nakasugid. Oo. Are man ko di perme. Oo. Wala gid na sa ako may nagsugid nga may nakaboard diha. Amo wala na sa ta wala wala kinakita. So ini nga ta na bikap mga boarding house hindi bala may mga barangay permit ini nga ginasikyar sa aton barangay. Way abi sila kambal ining mga tag-iya sang boarding house nga may kailistar dira sa ila kag kumpila ka bilog ang kailistar sa ila dira. Man sa boarding house ay dobalay na sa dobalay man sa kalayong wala na sa wala pa kailistar ang tag-iya. Ay gyam ta boardan mga na siguro sang naga limpyo sang balay da. Okay, sige kap, thank you kag okay. Dali lang ha kay aton pa kuan sang excuse me, ari-ari ya. Okay. Pila ini nga ton nga by bus man, sir? Isa ka... Ang kabilugan, pila? 15. 15,500? Yes, sir. 5 kagatos ang genuine budol money ang 15,000. Ang 14,500. 13,500? 14,000. 14,000. Okay. So, amuning mga recovery, kadamuni ito, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 21 kasasi ang na-recover sa aton subject person. Sir, ari anda, live kita sa Facebook, no? Maging kaupod na ito niyanda, si Police Major Francisco Pagia, ang team leader sa Provincial Drug Enforcement Unit. Sir, dugay na nina itong monitor diri sa subject person na ton, sir, nga si Cabrera, si Glenn Cabrera. Yes, boss, no, dugay naman ito yung monitoring. Actually, number 9 na ito na sa priority target na ito sa provincial level. Mm-hmm. Ini si Glenn Cabrera, no, at mayo man kay ang aton nga community. Mm-hmm. Nagabulig man sa aton, nag-inform sa aton
para ma-dakop ining mga drug personality na ini. Sir, ang iyang mga parokyano o kung manugbakal, based sa mga information mga nababaton, taga din, sir? Mga ka-close naman, no, ang ibang taga contact man siya, ang ibang taga Dumaraw, ang sangkuna niya pa ito ng mga parokyano, ang ibang taga Diriman, pero mailap ni siya kay ang iyang gusto nga ano, iyang mga kadikit lang bala. Mm-hmm. Oo. So sir, base sa mga impormasyon naton, din bala ini siya kakuha sa ginaduso ng illegal nga droga? Sir? Sa Rua City man siya kuno nagkakuha ng iyang illegal na droga. No? Mm-hmm. Actually, Butch, sang 2015 na dakop naman ni siya eh. Oo. Sa Section 5 man, sailing man ng Republic Act 9165. No? Sa dito, sa atong interview man siya, sa Rua City man siya dako nagkakuha. Okay, sir. So sir, ano ang mambal mo yanda sa aton nga mga drug personality pang ka-engage sa illegal nga droga? Yes, no, ang aton nga regional director, no, Police Brigadier General Miranda, kag aton nga provincial director, kaupod man ang aton mga kapulisan, no. Why kid kami gauntat sa pagdakop sa mga nagaduso kag naga ang mga players ng illegal nga droga, no, gani kamuya na nagapadayon sa pagbaligya sang illegal na droga. Punta tanyo na ina kay eventually makuha kin man kamo sang aton mga batas. Okay, thank you sir. Glenn, anong mambal mo yun da? Kay nadakpan ka pinagi sa bypass operation sang aton mga kapulisan? Hindi man ako tanan, mabay makugabis yun po. Hindi imo tanan. Subot siya nun, pila kabilog ang imo dira. Mabay ko dahil kuha niya. Ha? Mabay ko nakakuha sa akon na. Why may nakuha? But, nga man, ari ka diri anda sa bandwa sa Pontebet? Nga, obra ko doon sa may, kuano, sa may instruction. Oo, anong obra mo da? Mason. Mason. May dugay ka na diri? Sa Pontebet ra? Pito kabulan, sir. Pito kabulan. So anong mambal mo yun da? Kaya arena? Ano ba mimo? Sini kaya arena niyo? Oh. Ah, actually, Glenn, nadakpan ka kuno during the time sa banwasang Dumaraw man? Oo, sir. So ano sentence ikaw? Kag nakagawa ikaw? Serve, sir. Serve sentence ikaw? Okay. So, kagamit ka? Kuha na, sir. Nag-surrender ka? Dati, sir. Kuha na ko dati, sir. Nadakpan ako eh. Oo. Subong mawain naman ako kakabisi, okay? Okay. Sige. So, muna pagpayag ni Glenn Cabrera, ni Glenn Cabrera. Kung sa din mapapicture kita na ha, mga katudo. Dali lang ha. Picture na ito ng kapatid ng suspect. Okay. Sayang da, mga katudo, no? Ka-ongoing na sang marking of evidence ang nasambitan ng aton mga kapulisan. Kago, of course, base gani kay Barangay Kapitan ko tong Burata nga waya gini na kita ang persona, no, pero according kay Glenn Cabrera diri ini siya ka board almost 7 months na ini siya diri kag ara mga katudo, no, tuman kadamo sang recover sa iya kag amo iniguro ang kinbakal siya dako gid ini, oh, diri mo gid o tapo di mga pumuluyo na to nya da especially gid si ang aton nga mga barangay official Arimandre kag of course si Uncle Jacob Rilano, lapit-lapit gini di sa iya. Okay. Actually kun kondre gilang kag natuunan gilan eh hindi na di magpalasagot ang mga pumuluyo sang barangay Ilawod labi na gidiri nga barangay o kon nga sityo kay siyempre illegal nga droga ini ang ginanegosyo, illegal gid ini. So, ari ang aton mga kapulisan kag of course ongoing na ang marking of evidence sa aton ng mga kapulisan. So, bantayan na lang mga katudo ang dugang development regarding sining kinpatigayon nga drug bypass operation sang katapo sang Station Drug Enforcement Team kag Provincial Drug Enforcement Unit. But kuan ta na isang pagpayag man si Police Major Christopher Candelario, ang Chief of Police sang Pontevedra Police Station regarding sining operation niya nga ari gidiri sa Barangay Ilawod. Sir, mayong hapon, live kita sa Radyo Todo Facebook, sir. Mayong hapon kag mayong hapon sa tagpalamati sa Radyo Todo. Sir, nag-joint effort gid ang Station Drug Enforcement Team sa pagpamuno nimo bilang Chief of Police diri sa Pontevedra at the same time ang Provincial Drug Enforcement Unit sa pagpamuno man ni Police Major Francisco Candelario. So pinakasimana na ni sir ang monitor naton
kay Glenn Cabrera, sir? Bali, may ara kita na monitoring last year pa ina. Bali, December. Mm-hmm. Kaso lang, mm-hmm, on and off ang aton nga kwansang subject. Okay. Dati na siya nga dito sa may Roa City. Mm-hmm. Dito na siya dati nag-obra sa SM. So, pag-transfer niya dere sa may Pontevedra, mm-hmm, may monitored activity kita. Kaso lang, hindi naton matsimpuhan. Mm-hmm. So, subject for operation na sa naton last year, mm-hmm, kag previous month. Kaso, mm-hmm, lang, wala ginaton matsimpuhan ang tao nga madakop. So, sayang da sir, nag-transfer ang pagbinaklanay dere sa mismo area, kag automatically sir, nadakpan naton. Ano ni siya sir? Ano ang kategory na sini? Bilang drug personality. Bali ang kategory naton sang kuan nabilong ni siya sa high value individual. Mm-hmm. Nabilong siya sa top 9 na provincial level sa drug watch list, mm-hmm, sa aton diri sa province of Capiz. Mm-hmm. So daw tuman sir kada mo usang recover but sing ano na ang iban sin diri way pagid may na dispose kag posible nga sa mga nagliligag ng mga inadlaw damo na ini siya na dispose kag nabaklan ini siya sa mga drug personality man nga kagalamit, sir? Sa amon monitoring, daw may bago siya nga nagabot ng mga items. Mm-hmm. At the same time, amon natin gayon, kita nga mag-transaksyon nga, rikisa diri subong, ang iya nga tunutuyo, siyempre, magbaligya man siya diri sa items nga nagabot diri sa Pontevedra. Okay. Lastly, sir, ano abing mapabot mo sa itong mga pumuluyo diri sa banwas ng Pontevedra bilang chief of police diri sa Pontevedra? So, nagpasalamat kami sa pumuluyo sa banwa ka Pontevedra sa ilang coordination with regard sa aton nga operation, mm-hmm, nga nag-cooperar gid sila, nag-attack sila sang positive nga information, mm-hmm, kung ano ang mga activities sang mga drug personality dere sa banwa sang Pontevedra. Mm-hmm. So kabay pa nga kumiara pa dira nga information with regard sa muna nga mga activities sang illegal nga pagbinagyanay sang illegal nga droga, maabot kag mapaabot nila sa amon kay para maaksyonan naton gilayon pag madakop nato ng ini nga mga personality. Okay. Thank you, sir. So, nabatian si Police Major Christopher Candelario, ang Chief of Police sang Pontevedra Police Station. So, bantayan na lang mga katodo ang dugang report si Boss Aga sa programa ni Katodong Cyril sa Todo Latigo, 97.7 FM sa Radyo Todo Capiz. Ala ko na uli.